This is Pinili Eye 2022, the election special coverage of Digicast Negros. Brought to you by Grace Pharmacy, United Sugar Federation of the Philippines, and Terranova Computers. Maayong aga, Negros. Ako si Danny Dingkong Lagumbay. Kag ini sa liwat ang Pinili Eye 2022, ang special election coverage sang Digicast Negros. Kag subong, yari ang aton nga breaking report. May nag-abot na sa Mandalagan Elementary School sa iyang polling precinct ang mayoralty candidate Albi Benitez. Kag para maghatag sa aton sang update, yari si Nico Delfin. Yes, Danny. Wala lang madugay no, nag-abot diri sa Mandalagan Elementary School si Bacolod City Mayoralty candidate Albi Benitez. Dani ko makita nyo sa akon nga screen, nagapunsok subong ang mga botante no. Ang iban sila nagali na gani sila mga pila para lang makapapicture sa kay Bacolod City Mayoralty candidate Albi Benitez. Si Benitez, Dani, ang magapila na sugilanon to siya kag nagsiling siya nga mag-upod sa mga voters diri nga nagpila man kay na diri sa may barangay Mandalagan Elementary School, magapila man siya padulong sa polling precinct 255 para mag-cast sa iyang boto subong adlaw, Dani. Kag kung makita niyo liwat no, ari pa samtang nagapila siya, sinulod lang yung mga supporters niya. Kaga nagapakuha man sang letrato, nagpa-selfie no. Kaga aridan magwa-gwa tanay para hindi ito magpunsok gamay sa ila. Nasubukan man ni sinilang sitwasyon diri no sa may Mandalagan Elementary School. Madamo pa sa nagapila. Ngari diri sa sulod sang eskwelahan kag didto sa gwa Dani. Mayara man didto sang madamo pa nga nagapila. Ari man diri subong Dani ang pamuno sa Bacolod City Police Office nga si Police Colonel Thomas Joseph Martir. Kag kay na ang lipot lang interview naton sa iya yaman gin siling no nga tubtob subong nagapabilin pa ya nga generally peaceful ang adlaw sang Pinili Eye. So far Dani, ari laba-laba pasang pila antes makasulod si Bacolod City Mayoralty candidate Albi Benitez sa iyang polling precinct, ang precinct number 255. So far, Dani, ibalik naton sa inyo ang dugang pangadetalye kung matgayo na nga makasulod sa iyang polling precinct si Mayoralty candidate Albi Benitez diri sa Mandalagan Elementary School. Para sa Pinili Eye 2022, ako si Nico Delfin para sa Digicast Negros. Dani? Madamong salamat, Nico Delfin. Kag balikan na naton si Nico dugay-dugay with more of the updates. Pero subong, madamo man sa aton nga mga viewers na nagasigi gihapon kag padayon nagahatag sang ilang nga comments. But kabay pa lang, aside from the comments, also share to us your photos and videos. Kamusta kag ano ang gakatabo man sa inyo nga mga polling precincts? Share to us if may issues, may ara concerns, may ara nga mga good vibes nga gusto niyo makagluyag nga i-share sa amon. But so far sa aton nga comments, yari ang aton man nga mga viewers watching live from Barangay 3, Bacolod City. Good morning, Bacolod. Vote wisely. Mga utod, inigin hatag ni Leonardo Lagumbay. Araman from Sanchez Teves Halin. Shout out dira sa Barangay Batuan, San Enrique, Negros Occidental. Good morning to everyone who is watching right now. Yari man si Emeline Bolneo Senyoron, yara man si Gina Hababa, kag madamo pagid sang iban. Padayon lang sa gihapon sa paghatag sa inyong updates, comments, photos, and videos. We also encourage tanan nga mga botante
nga magwa sa ila panimalay kadto kamo sa inyo polling precincts. Pangayo sang bulig kung kamo ang nagakadula kag wala kabalo kung diin kamo magkadto anong himuon anong hindi paghimuon. But what is important is at the end of the day, we have a long time pa, madamo pa sang inoras nga makagwa kita tanan kag makabuto. Exercise your right to vote. Ining amon gina-encourage sa inyo nga tanan. Aton lang ginahulat ang dugang pagiging balita ni Nico Delfin, especially sa iban pagid naton nga mga reporters live sa field subong on their updates kung ano na bala ang nagakahitabo subong. Mayara man kami kakabatian kag kakabatunan nga mga reports and mga shares from other voters in their precincts about the machines that are working, the machines that are not working. In order nga para nga mas ma-proof pagid naton, sendi kami sa inyo nga photos and videos ini makabuligid.